Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, mga returning residents gikan sa Cebu magaumpisa abot sa Bacolod sa Sabado nga adlaw. LTO office sa Cadiz, ginpaydalom sa lockdown. Sa balita national, 13 ka mga opisyal sa PhilHealth ginpapanaugan sang suspension order. Mga employers hindi obligado nga maghatag sang libre nga swab testing sa ilang mga empleyado. Sa balita international, US gintapos ang 3 ka agreement sa Hong Kong. Samtang sa sports, Portland Trail Blazers daog batok sa Los Angeles Lakers sa Game 1 sa playoff series. Sa balita entertainment, Chris Bernal naghibi sa vlog samtang in-share ang iya sininga fitness journey. Samtang sa balita espesyal, tips kung paano maggamay ang imo nga bilbil. Maayong aga Bacolod, may gagabilugabahin sang Western Visayas. Karon nga daw Webes, Agosto 20, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Maka-eksperyensya sa pag-ulan karon nga adlaw ang pila ka mga lugar sa Pilipinas bangod sang low pressure area. Ang LPA ang katapusan nga nasiplatan may kalayuon nga 30 kilometros na minan sang daet Camarines Norte. Apektado naman sa habagat ang western section sang Pilipinas. Sa weather forecast ang pag-asa karon nga adlaw, maulanon ang panahon sa Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Bicol Region, Calabar Zone, kag Eastern Visayas. Ang Mimaropa, Western kag Central Visayas, kag Zamboanga Peninsula, ang posible mag-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan, kag may lapta-lapta man nga pag-ulan. Sunod sa pag-asa, tubtubuas nga adlaw, maka-eksperyensya sa pag-ulan bangod sang LPA. Ang temperatura ng batyagan karon 24 degrees to 29 degrees Celsius. Samtang adlaw nagbutla kay na alas 5:38 sang aga, magatunod naman alas 6:04 karon sa gabi. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension. Alright, welcome sa aton nga Aksyon Balita Morning Edition. No? Good morning sa aton mga sa akon diri anay Aksyon ni Denonahon ko lang ha. Yes. Kay bro ko da Mike Hinolan Carvillado kag sa family of course, good morning. Sa kay Remia Garcia, kay Biola Baloyo Eras, may agaman. Sis Biol, kumusta ka na dira? Na? Sa kay Andres Diego Delgado, good morning. Si Andy Delgado, yung basag niya. Andres Diego Kompleto. Andy Delgado. Kaupod natin, Rizzo, natin na sa Japan. No? Sa kay Agnes Asmin Herida Barrera. Agnes, may agaman sa imo dira. Sige, sa imo danay Aksyon Eden. Good morning, Action Boy. Kay yes, of course, kay Ma'am Cory Vidaha dira sa Kuwait. Hello, good morning. Sir Alex Fuentes. Sir Aljan Rosa Negro. Hello, sir. Good morning. Kamusta ka dira? Girly Sumugat. Good morning, man Action Radio. May dito na sa amon. Correct. Renatics. Kay Sir Ronnie, gali sa LTO dira sa Rob, kag sa tanan nga mga Action Boy, no? Mga employees dira. Halong-halong lang kamo da, sir. Momo Moises. Good morning, man. Jerly May Atom Salazar. City Health Office. Renatics man. Kay mic test na mic test pala. Julius Vidalia, good morning Action Radio, good morning man Action Boy, Action Eden. Okay, dira si Action Boy. Si Leiden Navarrete, Julius, ako, get ko sa akong wife, si Gracia. Ate, ba, nagaling ni Gracia Vidalia ni, sa Palisay, sa Silay.
Greet ko lang sa akong wife, Gracia and Aya. Dua Dua? wife ya? Ala. Allah, Julius. Ano naman? Wala kami daan. Hindi ka kadakpa ng isda. Katag na din mo sa kambal mo. True. Greet ko lang sa akong wife, Gracia kag Aya. Oh my God. Ha? Tuno. Dali, ano na daan? Kristen Minies Villalobos. Good morning. Ronnie Sidayon Gordon. Watching ko no si Ronnie. Good morning, sir. Maayong aga sa imo dra. Jesseline Andrada Tiangson. Monitor kami di sa Barangay Mansilingan. Greet ya. Happy birthday kay Mary Royce Andrada sang Ibimag. Happy birthday! Happy birthday, Mary Royce Andrada. Alex Fuentes, of course. Dari Delicano. Nagatutok gid ko sinyo programa. Good. Dari Delicano. Gian Ostan. Good morning, Action Boy, kag sa tanan nga listeners sa Action Radio. Greetings to Ostan kag Trafanco family sa Tangub. Edwin Pantaras, kag Pantaras family ko no. Duran, Aboso, Duran kag Pantaras family. Ay, yung taon. Idinatics na. Kaya tawag ko sila mo. Idinatics labas. Kaya puro rinatics. Aljan Rosanegro. Good morning, Action Boy, Ma'am Eden. Momo Moises. So, good morning ko na kay Mark, Moises, Panoy, Carlos, kag Patrick. Shelmay Lilain, Katalan. Kag Jeron Landel Luhan. Get ko sa family ko sa Barangay Bakong, Bago City. Kay Lance Luhan, kag mga bata ko. Good morning. Go. Veronica Echaus. Good morning man kay Kagawad. Gary Echaus ko na. JR Gayanilo. Good morning man sa Sigma Rola Lancaster. God bless. Jean Osiser. Good morning to all members of Energy Fans Club. Rodel Villanueva, good morning man from Muntinlupa City, Action Boys. Sa akong tukaya, Ma'am Eden Kasuyon, happy Thursday, watching from Paginpinan, Kabangkalan City. Pinaginpinan. Pinaginpinan, kula akong basa. Vanessa Mayo, 10,000 Lakes are watching right now at the car show. Oy! Bongga. Hi, Happy. Thanks, Action Radio. God bless. May car show gali. May car show dito sa kay Hump Day subong dito. Oo. There you go. I mean, my daughter Aya ko no, bali Sir Julius. Daughter ya gali. Wife niya kag daughter. Para i-clear talaga. Oo, i-clear lang. No mga action boy man. Kay Rebs Flores, good morning. Kay Ging, kay Alex Hermosa Ales na mayong maulanon nga aga mga abyan. Ate, sige. Ang iban ka naman? Karon naman ang iban. Karon naman ang iban Kapitan Leopoldo Duran Jr. Sige, ako na makaisaya. Stand by sa aton mga balita lokal sa Action Balita Morning Edition. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran. Special Awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for The Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:16, detalya na sang mga balita lokal. Mag-aabot ang pila ka mga returning residents gikan sa Cebu pabalik sa syudad sa Bacolod umpisa sa adlaw sang Sabado. Sa Lunes naman nga adlaw magabalik ang pila ka returning residents gikan sa Manila pabalik man sa syudad. Sunod kay Councilor Cindy Rojas, chairs ang action team on returning non-OFW residents. Magatapos ng 2 ka semana nga moratorium sa mga biyaya sang locally stranded individuals, rason nga ibalik naman ang ilas niya pagbaton. Sunod kay Rojas, base sa iyang datos, may tag-isa kagatos ka mga Bacolod noon nalin sa Cebu kag Manila ang nagsumiter na sa mga dokumento para makapauli. Sa karon may isa kagatos pa ka mga persona ang naka-quarantine sa nagkalain-lain nga public schools nga ginalakipan sang LSIs, mga asymptomatic nga COVID-19 positive kag mga tao nga close contacts ang nagpositibo.
Sulod kay Rojas kumayara sa available nga quarantine facility, pag-aabi-abihon sa syudad ang mga nagapauli nga LSI kag OFW, bangod mas kululbaan ang inatawag nga local transmission. Mabalik na gito biya. Kanya dyan, hindi na gito mapunggan niya ang mga LSI yan. Oo. Actually, until Friday, ni siya. So, pag Saturday, pwede nakabiyahe. May dumudamo na. Ang sa Manila, siguro may mga 100 plus na. Ang sa Cebu, yung mga almost 100 naman. Ang kabayan sa pahayag ni Councilor Cindy Rojas. Ginpaidalom naman sa lockdown ang talatapan sa Land Transportation Office sa Barangay Zone 1, Ciudad San Cadiz, Negros Occidental, umpisa kahapon nga adlaw matapos magpositibo sa COVID-19 ang ila sini nga hepe. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahag ni Mayor Salvador Escalante Jr. nga nagpositibo man sa virus ang banas ang LTO chief nga lunsay pumuluyo sa syudad sang Bacolod. Dugang pa sa alkalde ulihi nga na-report sa LTO Cadiz ang hepe sa tong Agosto 12 upod sa iya bana nga among nagadulong sa iya. Kahapon Agosto 18 kung nagligan nga adlaw Agosto 18 sang ila kun ginkuha ang RT-PCR test kag nagpositibo sa COVID-19 ang resulta nga ginpagwa kahapon nga adlaw. Sunod kay Escalante nga umpisa kahapon nga adlaw temporaryo nga ginpasirada ng LTO Cadiz agud ipaidalom sa disinfection kag ginmanduan ang tanan nga mga staffs kag empleyado nga magpaidalom man sa RT-PCR test. Nakig-angot na si Escalante sa Assistant LTO Chief sa syudad agud hambalan ang dugang pa nga mga tikang nga patigayunon. Nasa Bacolod, kapulit na sa lahat daw sa Bacolod. Manay, kapulit na sa isang duty. Pero sa di, so last nila na duty sa Monday, wala mo, ari pa disla ko, no? According sa LTO, ang ring assistant head nila, naman yung pabalo sa akin. Pag umalanggit, kahapon, siya kung swab, kaya inasang subong na agad nag-result. Close na, sa subong mo po may tao pa sulit, kaya paswab naman to sila. Si Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. Nag-aapelar naman ang sangguniang panlunsod sa National Interagency Task Force kag Bacolod Interagency Task Force nga hatagan sang hazard pay o kung financial remuneration ang mga opisyal sang barangay, BHORTS kay iban pa nga barangay frontliners ilabi na ang mga nakaangkon sang COVID-19. Ini ang base man sa resolusyon na naprobahan sang SP sa virtual session kahapon nga adlaw Miyerkules. Sulod kay Liga ng mga Barangay President Lady Glass Gonzales nga mo nag-author sang resolusyon mayara sang pagsaka sang COVID-19 cases sa syudad kag local transmission nga nagaduso sa mga barangay frontliners nga manguna sa pagig-away kontra COVID-19 kay iban sa ila ang nalatnan sang masakit. Duha man ni Gonzales ang hazard pay o financial remuneration ang ihatag sa mga barangay frontliners bangod sa ilang serbisyo sa tion sang COVID-19 pandemic. Sa nabanuan, kapinduha ka mga kapitan kag duha na kagawad sa Bacolod o kung tatlo na ka mga kapitan kag duha ka kagawad sa Bacolod ang na-report nga nagpositibo sa COVID-19. Sa dugang pang balita lokal, prioridad sa karon sa Philippine Red Cross Molecular Laboratory sa syudad sa Bacolod nga may paidalom sa COVID-19 testing ng mga frontliners. Ang laboratorio nga may kapin 20 ka mga personnel ang nahamtang sa corners ng 10th kag 11th Lacson Street ang formal nga nagbukas atong Martes nga adlaw. Ang laboratorio makapatigan sang 1,400 nga test sa kada adlaw kag magwa ang resulta sang 24 tubtob 48 oras. Sunod kay PRC Negros Occidental Bacolod Chapter Governor J. Halandoni, natala na sila nga magpagawa sang guidelines angot sa COVID-19 testing para sa mga pribado nga individual. Dugang pa ni Halandoni, mayara na sang nagdonar nga duha ka swab booths kag nagapangita sila karon sang lugar kundi ipahamtang bangod hindi nila luyag nga lapit sa laboratorio pagakuhaan sang swab specimen ang isa ka persona. Sa tiyon nga magwa na ang guidelines ang testing para sa mga private individual ang nagabalor sang 4,000 pesos samtang swab nga gikan sa gobyerno magabalor naman sang 3,500 pesos. Ini magbato na laboratorio sang walk-in kundi dapat una nga magtawag sa ila, magbayad sa bangko kag hatagan sang schedule kag lugar sang swab test. Nagpadala sang manifesto ang Barangay 18 Council sa syudad sa Bacolod nga nagasaludo kag nagarespeto sa tanan nga mga medical frontliners nga naga-istar kag nagarenta sa ilang lugar. Ang manifesto arbit sa Agosto 18 kag pirmado ni punong Barangay Madeline Diaz. Ang manifesto ang ipadala kay Mayor Bing Lunardia, Vice Mayor Alcid Familiaran, City Health Officer Maria Carmela Hensoli, kag Dr. Shirley Rodrigazo sang Anti-Discrimination Compliance and Ethics. Sunod kay Diaz, kalabanan sa ilang mga residente kag nagarenta sa nagalaylay nga boarding houses, ang nagatrabaho sa nagalaylay nga hospital, medical clinics kag City Health Office. Ginpahag sang kapitan nga ilaman ginaabi-abi ang mga kinahanglanon sa mga medical frontliners pareho sa pagbukas sa mga restaurant kag kalan-an kag
kag ilang mga ginatugutan nga magtinero kung magrenta man ini sa ilang nga lugar. Sunod kay Diaz sa Agosto 1 sang na-record sa barangay ang una kaso sa COVID-19 nga isa ka empleyado sa public hospital tubtob nga nagsaka sa 18 ang COVID-19 positive sa ila nga lugar. Timaan lang kami nga wala kami nag-discriminate sa ila. Kaya gina-explain ko man at galing barangay kay para na sa ila. So kung nato ng tawon, kung sa pwede lang, pwede bitani. Pero ibigit kay nag-discriminate kita sa mga workers nato medical. Si Kapitan Madeline Diaz sang Barangay 18. Sa iban pang balita lokal, ginumpisa na sa Commission on Human Rights kung CHR Negros Occidental ang investigasyon angot naman sa kamatayon ni Zara Alvarez. Sunod kay CHR Head Romeo Baldevarona, sa mando sa CHR Central Office, ginumpisa na nagligan nga adlaw sang CHR Quick Reaction Team ang full-blown investigation. Kag tubtob sa karon, padayon nga nagatipon sa mga ebidensya upod sa Bacolod City PNP sa pagkilala naman sa mga suspetsado nga responsable sa pagpatay kay Alvarez. Nagapati man si Baldevarona nga si Alvarez ang biktima sang extrajudicial killing nga ginpatay sa hindi makatawo nga proseso. Ginapadaloy sa karon ni Bacolod Councilor Wilson Gamboa Jr. ang investigasyon angot sa kamatayon ni Zara Alvarez atong Lunes sang gabi, Agosto 17 sa Iroreco Subdivision, Barangay Mandalagan, Siyudad sa Bacolod. Sa interview sa Aksyon firing line, gipahayag ni Gamboa nga tuyo sa ginpasar kag naprobahan na niya nga resolusyon amo ang paghinio sa Bacolod PNP, CIDG, NBI kag tanan nga law enforcement agencies sa Siyudad sa Bacolod nga tutukan kagatagan sang hustisya ang kamatayon ni Alvarez. Ang ginpahayag ni Gamboa nga natabo kay Alvarez makabing nga high crimes bangod nagdulot ini sang kakulba sa publiko. Duha pa ni Gamboa siya pagkakilala kay Alvarez, isa ini sa mga persona nga nagabulig panawagan para sa interes ng publiko, ilabi na sa human rights kag iban pang people's issues. Sa katapusan nga balita lokal, ginpangunahan naman ni Negros Occidental Governor Eugenio Salacson ang groundbreaking sang Negros Occidental Language and Information Technology Center Global Campus sa Hacienda Manaol Siyudad sang Talisay kahapon nga adlaw. Nagtambong man si Talisay City Mayor Neil Lizares kang nagpahayag nga ini nga proyekto ang makabenepisyo hindi lamang sa mga Talisaynons kundi sa mga pumuluyo sa bugos nga probinsya. Sunod sa alkalde, ini nga development ang manginalagyan para kilalahon ang siyudad sang Talisay bilang masunod nga smart city. Ang Nolit C nga karon nahamtang sa Paglaong Sports Complex Dalan Hernandez Siyudad sa Bacolod among unang government-run IT center sa Western Visayas kag hub sang language and information technology learning sa Negros Occidental. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:25. Kag Trese ka mga opisyal sa PhilHealth ginpaparaugan sang suspension order. Samtang mga employers hindi obligado nga maghatag sang libre nga swab testing sa ilang mga empleyado. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life
Good morning, Action Boy! Dato Puti is back kuno again. Hehe. Love niya gid kuno ang Action Radio. Oo. Mari Vancha, good morning, Action Boy. Kag Eden, miss niya kunong akon earrings. Ang earrings lang na miss mo. Hindi ka nadampi man? Ginlaktawan mo ng iban? Wala pa. Dara, pasunod niya. Sige, Aran sige. ako kay Sir Rodney Harder. Oh, good morning, Action Boy. And Action Sa Eden. akong di pa ta kay Dread Salvacion Trabasas. Ha? Oo, after Link to ka kayo, naman. nasa comment bala ni Juan Julius Rovidalia. Oh, nakatapos na ko kay Ma'am Elizabeth Kasuyon. Sige na lang. Go. Nan. Kay Joe Ram Balges Eter is watching. Yes, good morning, Rosemary Alayon. Kay John Villalon, bugtaw na siya. Bugtaw ka na, good. Labaye Jo Marie Pormentira. Good morning, Action Boy, kag Action Eden, kag kay Jenny Perez kuno sa Binalbagan. Dira Action Boy, kasunod ka na da? Saan ka na gani? Kay Jo Marie Pormentira. Jo Marie Pormentira. Doon na kay Eduardo Labayan Jr. Maayong aga watching from Doña Juliana. Greet ko lang happy birthday ko no, Genevieve of Antipolo. Happy birthday! Happy birthday, Jen. Genevieve mo. Do maki-birthday. Doon ka lawan. Ano mo ko happy birthday, babe? Babe, akala daw kasi malain ang interpret. Di lang tao, happy birthday, Jen. Jen na lang Jonel Javeliana, good morning sa family Javier. Labi na gid kay Surab kag Mila sang barangay Tumaro. Bangga Tumaro, barangay Tumaro. Jen Mirna og Binada, Enilim Mayag Marokero Asuncion, watching from Cabancalan City. Julius Ayungon, pakigreet lang sa akon Iloy nanay Daping Ayungon nga nagapamati gid, of course. Sa kay kagawad Melchor Rombines sang Barangay 1 sa may Banwa sang Hinubaan. Good morning man. Phil Alonsagay, migo mga aga dira sa Japan. Suzette Plomeda, Rodely Gumayan. Good morning man. Yes. Sa kay Jen Buerom, Teresa Linaha Kayaw, mga aga. Of course, Rose Wenner, good morning man. Kagi pare ko Arlene Buerom dira sa Siyudad Sampago. Good morning. Sa Hinubaan gali Action Boy sa Alagad Radio. Yes, good morning. Tita Susan Delgado kag Tito Kaloy dira nagapamati gid. Ambal hindi Patino Action Boy ka mahal ka COVID testing. True, 4,000 pesos. Sa testing. Tiyang vaccine na yun. Tagpilan. Kung ikaw lang imod ba private, ikaw lang ano. Kaya ara man nga ti gobyerno ang gabayan mo. Oo, galing kay ti ginakabalo naman kita, gina-prioritize ang gobyerno yati may mga LSI OFW symptoms. Mga OFW, mga returning Or residents. mga repatriates. Kung ikaw biya nga, ara ka lang daga sulusugba sa igadala ni mo sa ilabi mo patisting ko be. So, ito ka ginalaya. True. Kung may sobra ka lang barbecue ka lang tayo sa... Kung may sobra ka lang nga 4,000, why not? No? Kaya ang Balila Action Boy, prevention is better than cure. Kaya the fact remains nga may asymptomatic mo. Hindi na yung paghadlok sa imo kagalingon, kundi taking safety measures. Good. Galing kay ti 4,000. Sige, gani ka mahal-mahal na. Butcho Abasquez, Lokias, good morning. Makoy Bubod na manok, adlaw na. Ay, Makoy, bugtaw na. Ay, manok tada. Manok tada. Sagod dadaan kay lapit na lang magbalik ang normal. Ay, bulang naman liwat. Balik naman. Real Gomez, may aga. Shout out ko no kay Idol and Defensor. Mayaw naman sa pamilya ko da sa Villa Villeta, Bacolod City. Halin kay Real Gomez kag pwede ka pa ngayo face mask nga may logo sa Aksyon Radio. Pwede gid. Pwede din ta padala. Pwede man di ka kanto Action Boy. Ikaw di kanto. Tiki sa Bohol ni saya. Ay sa Bohol gali. Ti masakay ka gid. Sige, stand by aray sa aton mga balita national. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Intende Intende. Pagdayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Puente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao.
Best Radio Drama ang timbangan sang katarungan. Best News Program for AM. Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM. This is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:32. Detalye na sang mga balita nasyonal. 13 ka mga opisyal sang PhilHealth ano nga pangatubang sang suspension order ngagin service ang Office of the Ombudsman may kang tanan sa nagkalain nga kaso. Sa una nga suspension order ni Ombudsman Samuel Martires na petsa Agosto 18, ang mga opisyal ginpaydalom sa preventive suspension sa sunod sang 6 kabulan nga wala sang batunon nga sweldo bilang pagsunod sa Section 9 sang Administrative Order No. 17 nga nag-amendar sa Rule 3 sang Administrative Order No. 17 ukon Rules of Procedure of the Office of the Ombudsman kag Section 24 sang Ombudsman Act of 1989. Nasaad sa mando nga mga respondent guilty sa kaso nga grave misconduct, oppression kag conduct prejudicial to the best interest of the service nga mahimo magaresulta sa pagkakasaila sa serbisyo. Ginaprubahan naman sa Joint Congressional Panel ang pag-amend sa RA 1123 ukon ang Universal Healthcare Law sa tuyo nga pungga ng PhilHealth nga dayuno ng ila plano nga sakaan ang kontribusyon sang OFW sa tion nga matapos na ang pandemic. Tuyo sang ginamyendahan nga layin ang dayan Kalusugan Party List Representative Michael Defensor, NUP Laguna Party List Representative Dan Fernandez kag Elpidio Barzaga para i-repeal ang probisyon sa UHC nga nagka-categorize sa OFWs bilang direct contributors sa PhilHealth. Sa virtual hearing sa itong Martes, ginaduso ni Defensor nga magtukod sang Interagency Committee nga magarekomendar sa pag-issue sang PhilHealth Circular nga magatalana sang balor sang kontribusyon nga bayaran sang OFW. Ginpahayag sa DOLE kag DTI nga hindi na mandated ang mga employers nga hatagan sang libre nga regular swab testing ang ilang mga empleyado tuhay sa unang memorandum circular nga nagasiling nga ipahidalom sa testing ang mga empleyado. Sa isa ka statement, ang DTI ang palayag ng bagong joint memorandum circular ang nagapahayag nga mga empleyado ang may be tested tuhay sa unang advisory nga nagasiling nga mga empleyado ang dapat ipaidalom sa RT-PCR test. Sa idalom sang nagligad nga memorandum, lakip sa mga sektor nga kontani ang empleyado ang libre nga ipaidalom sa test ang mga nangyara sa tourist zones, local manufacturing companies, transport and logistics, food retail, education, financial services, non-food retail services, public market, construction, water supply, sewerage, waste management, public sector kag mass media. Ang ini nga memorandum marepekto nagligad nga Sabado, Agosto 15. Sa itong Mayo, unang nakapilar ang People Management Association of the Philippines sa gobyerno nga ikonsidera ang paghatag sa free testing sa mga empleyado sa private sector. Ilabi na ang yara sa micro, small kag medium enterprises. Ginasaligan si gihapon ni Presidente Rodrigo Duterte si Health Secretary Francisco Duque III a pesar nga ginaangot ang opisyal sa ginaligar maanomalya sa PhilHealth. Sunog kay Presidential Spokesman Harry Roque, kung wala na sang trust and confidence si Duterte kay Duque, posible wala na ini sa iya nga posisyon. Dugang pa ni Roque tanan nga may kinamatarong sa due process kay ginpahayag man sini nga pagtukod ni Duterte sa task force nga nagaimbestigar sa ginaligar korupsyon sa PhilHealth. Magluwas sa PhilHealth si Duque nagapangatubang man sang issues sang incompetence angot sa COVID-19 response sang pungsod. Una na sadto nga ginbasura ni Duque ang panawagan sa pila ka mga senador nga mag-resign ini sa puwesto. Ginakasumo naman ni Senator Joel Villanueva ang report sa Department of Health nga kapin katunga sa mga napatay sa Pilipinas bangod sa COVID-19 ang wala nadala sa ospital o kung anuman nga pasilidad. Rason nga nagpangayo sang patag si Villanueva kay Health Secretary Francisco Duque III. Sunod kay Villanueva sa 2,681 nga COVID-19 death nga na-record sa itong Lunes, 1,268 ang wala na ospital. Dugang pa, 3 lang ang posibleng rason diri. Una, wala sang ospital. Ikadua, puno ng ospital. Kung ikatatlo, wala nagapa-ospital ang pasyente. Magod nagapaminsar sang ila balayran. Nagdangat naman sa 173,774 ang kabilugan nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas matapos naka-record ang DOH sang 4,650 ka bag-o nga kaso. Ginanunsyo man sa DOH ang 716 ka naka-recover o kung na may kabilugan na nga 113,481 ka recoveries. Ang mga riyon nga may madamos ang kaso among NCR nga may 3,092, Cavite nga may 249, Laguna nga may 194,
Rizal nga may 189 kag Bulacan nga may 136. Samtang nadugangan sang 111 ang bago nga napatay kung may kabilugan nga 2,795. Ang Pilipinas ang may 57,498 ka-aktibo nga kaso. Ginaprubahan sa Committee on Sustainable Development Goals sa House of Representatives ang resolusyon nga nag-require sa tanan nga government kag privately owned TV stations nga magpain sang 3 ka oras nga airtime sa educational programming. Suno kay Alon Party List Representative Ana Marie Villaraza Suarez, tuyo sang House Resolution 856 agud masiguro nga may access sa mga estudyante sa edukasyon bisan nga wala sang internet kag gadgets. Ginpahayag naman ni Ray Halog sang kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas nga ang hagna hindi dapat ma-misinterpret sa provision sang RA 8370 o ng Children's Television Act of 1997. Sa katapusan nga balita national, target sa karon sang gobyerno ang mas madamo nga hotel kag dormitory agonimon bilang quarantine kag isolation centers sa tuyo nga ma-address ang kakulangan kag bangod sa padayon nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang nasamit nga mga establishmentong gamiton para i-augment sa mga pampubliko nga eskwelahan kag iban pa nga government-built centers nga temporaryo nagahouse ang mild o kun asymptomatic COVID-19 patients kag sang ila sini mga naka-close contacts. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:38. Kag para sa aton mga Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Araw lahat. O sige, action din, go. Butso Abasquez Loquias na tadi dampe. Kay Butso Abasquez Loquias, good morning. Muli makoy kinako nung bubod na. Kaya, guess aratnap na kay Tito, Idinatics forever! Yes, Woohoo! go! Nayado ka, naman nga mag-renatics, wait ka mo. Mirna na Freklaodar, nagligina. Emmy Esmeralda Dolido, good morning, patamyaw lang kuno kay tatay niya, Elias Dolido, sang Barangay Paloma, Valladolid. Ga-monitor gid watching live. From Hong Kong. Oo, from Hong Kong. Ako pa sa Hong Kong. Para, lasing live from Hong Kong. Sa Hong Kong si Emmy mo. True. Kamusta ang Hong Kong da, ma'am? Joben saludo. Shout out lang sa family sa San Jose. Bagroy Binalbagan. Larissa Ababa. Good morning, Action Boy, Action Eden sa Hinubaan. Lito Dayap. May aga sa inyo. Facebook ko monitor. Mings Villaluz. May aga Sir Boy, mayong aga man sa taga-Kabugwason, sa ila ni Corette, Mama Pen, Boy Villaluz, Bruselli, mayo lang ang pagpamati sa Action Radio. Dry Action Boy. Sherik, Eric Rojo Asyado, good morning Action Boy, Action Eden, monitor ko diri sa Quezon City. Apong Alagos, good morning man. Ernesto Rigazzo, sa taga-Barangay Hagimit, Alacapa, Estelia, family, mayong aga sa inyo tanan. Larissa, Baba. Tatabi ko na sa magulang ko sa Mansilinga, si Jinky. Albert Ganza. Good morning, Sir Boy. Tami ako lang. Tony Ganza. Di ba ang Gansa? Ano na yun? Gansa pero na yan. S ka rin. Wala, Gansa. Gansa na yan. Alam mo na yan. Sila na sa Pabong.
Oo. Gansa, pabo. Lain mo na yung... Anong kinalain sang gansa kag pabo? Abi i-educate me. Ang gansa? Oo. Ang gansa ya, swan na saya. Swan, sakto na. Amot sim. Ang ganit na mangkot. Amot Seryoso ang kayo sa pagpamangkot. No, hindi mo na swan. Kaya do, wala Ano akong malalo sa kamatis. pabo? Turkey na yan. Ang pabo, mas nga, gama mo. Ako na pabo. Sige be. Ano mo ni? Biyo, adaan. Hindi ko... Wala ka mat sa una ka teacher ay. Nan. Ay, speaking sa teacher action boy, may iba na mga private schools nag-start bala no sa ilang nga online classes. Oo, ganda mo nag-start pro ang mga issues sa mga private schools. Oo. Nag-start na. Mangod ko liga, naglili ko bala ipalikid. Yan ko bala, pay gada kitaon gada. Kaya na Ay, curious klase ko na? bala, oo. Ka-curious ka action boy. Kung ano Nga, ka, kung syempre, di wala pa schedule, ano sila sila. May pa schedule. start na bala. Di may pa schedule ka mo niya. Ah, wala pa yung galit. Buta nga namang tabo. Basi wala siya na, wala na basa sa group chat o nano. Nagkadto na gid ganito ka personal. Ti wala pa goro naidog-idog lang gamay. Kaya mga irregular mo lang. Oo, ti grabe action boy, ang new normal nga klase ni tawag. Damo square mga tsura sa mga classmate mo. Tapos ti syempre bago lang college, hindi mo bala personally makilala gid ang imo nga mga classmates. Pares man ang teacher struggle man sang teacher sa mga professors, especially abi kung mga seniors na. Pero actually hindi mo na siya magkuha na. Hindi mo na siya maglawig ng kuha na makakita vaccine. Balik naman na sa kuha na. Makabalik na sa normal, makakita lang vaccine. True. Pero hindi lang tong Ay, hindi man ito bulong sa COVID. Actually, ang ginabawal sa to is gamito mo sa bulong sa COVID. Pero kaya ito bulong to sa, hilanat. pwede ito sa hilanat, kaso. Correct. Pero hindi ito siya bulong sa COVID. Amo na sa itong lingging. But na-misunderstood sa iban, kaya mo na ito ginagamit sa China mo. Sa China, ginagamit na nila as bulong para sa hubo si hilanat. Nan. Pero kung gamiton mo against COVID, hindi na siya amo. Correct. Hindi na lang mag-doktor sa self mo, ha? Kamay pa, nga ining iyasang Russia, nibla ining vaccine ni makuha na. Oo. Actually, action boy, may ara pagid 135 ka mga other vaccines nga gina-development. Ara na tanan sa mga clinical trial stage na bala. Galing kayo doon naka-abanse lang gid yang ining Sputnik 5. Sputnik 5 sa Russia. True. Kasi mga kagunuwa na ng vaccine, mga kabalik-balik tas normal. Oo. Galing kay tiya mo to action boy. Actually, ano ko tani nga, si Pope Francis may paanda mo. Sa mga nag-hoard sang ano bala. In kaso mag-hoard sang vaccine, tagaan man ang mga pigado. Correct. Hindi lang wala pag-iyahon lang nila. Kaya do kabudlay. Sige. Standby na sa aton dugang nga mga balita. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:45. Detalye sa Balita International, ginanunsyo sa US State Department nga ilan naging tapos ang 3 ka bilateral agreements sa Hong Kong. Ang pagtapos ng kasugtanan ng pagsunod lamang sang mando ni US President Donald Trump, nagligad nga bulan nga tapuson ng special status sa idalom sang US law, agud pa panaugan sang penalidad ng China sa iya ginatawag nga oppressive actions batok sa anay British colony. Sa statement sa State Department, ang mga kasugtanan nga nagtapos ang ginalakipan sang the surrender of fugitive offenders, the transfer of sentenced person and reciprocal tax exemptions on income derived from the international operation of ships. Madumduman nagligad nga bulan, nagpapanawag sa executive order si Trump kundi inasaad ang pagtapos ng preferential economic treatment sa Hong Kong kasunod sang pagduso sa pagpatuman sang draconian new national security law nga ginapatihan makaapekto sa tawhanon nga kinamatarong sa mga residente sa Hong Kong. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, nag-issue naman sang memorandum ang Department of Agriculture angot sa temporaryo nga pagbano kung pagdumili sang importasyon sa mga poultry products gikan sa Australia matapos ang outbreak sang H7N7 avian influenza sa Lethbridge, Victoria sa Hulyo 31. Ang Bureau of Animal Industry nga mong attached agency sang DA ang nagapatigan pa sang pagpangusisa kapag tuon kung makaapekto sa mga tao ang nasambit nga avian flu. Suno kay BAI Director Dr. Ronnie Domingo,
Kung luyag ang Australian authorities nga makabalik sa pag-import sa ilang mga produkto, kinahanglan nila ipresentar o kung magpresentar sa scientific evidence nga natapna na nila ang outbreak. Antes ang temporary ban sa Australian poultry products, gindumili man sa Pilipinas ang poultry products gikan sa Brazil matapos gin-report sa China nga nadiskubrihan nila nga kontaminado sa COVID-19 ang chicken wings gikan sa Brazil. Sa ato sila nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 65 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 50 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 28 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, Action Boy, naghibi ang actress nga si Chris Bernal sang gin-share ang iyang fitness journey. Hindi sa kalipay ha, bangod nga kundi Action Boy, ginpalambot yung bala sa publiko. Nga damo sa nag-bash gali siya. Kaya vlog yun ang fitness journey niya. Kaya ginasuyaan siya Action Boy, kaya do, kung makita mo bala perfect body siya mo. Ang iya bala nga, ganit tawag, body type niya bala. Di kinasuyaan siya sang iban nga nagasigi pa siya ka-gym, nagasigi pa siya ka-workout. Kung perfect body, di explain niya, nga hindi ba lang na pang perfect body, kundi para physical fit ba lang isa ka tao. Kag di, hindi siya pero ang isa sa suya si Action Boy, kay sige siya workout, pero do wala man siya kunong ginatubuan muscles, wala man bala naganipis gid ang iya. Ang kwasi natin, doon pakita-kita lang, bigla workout. Doon Muna kuno abi. Galing ti ang point niya Action Boy, endomorph siya kuno. Isa sa do dasig yung metabolism niya kag isa siya. Butsingon kung magkaon kay dasig matunaw ginakaon mo. Correct. Nga hindi magkadto nga hindi may mutambok. Oo, kag iya type yung Action Boy, ang body type niya bisan mag-workout pa siya do hindi siya bala dasig matubuan muscles. Correct. Unlike sa iba niya nga dutay hakwat muscle. Mga tao nga bisan ano nga kaon do hindi mo magtambok. Miyara man nga tao yung dutay lang kaon gatambok. Miyara nga daw kahapos na magpaniwang. Miyara tao nga magkaon siya gatambok. Miyara man tao nga ang kaon siya daw siya ginakaon sang kanon. Kalain mo. Ano naman, paano naman? Kung di ka ginakaon sa kanon, ba't silingon, huwag ka na agad ako. True. Ay, mambal sa lang tsura mo daw lugay. Dulugayon. Oo, muna ko no, hindi na yan. Daw as ka bla? No, depende na sa appetite ng tao. Ba't silingon nga ikaw ang ginakaon sa kanon? Muna. Now I know. Magkaon kaya kanon, waya kadto si mo. Ikaw yung ginakaon sa kanon. Ikaw gatag nutrients sa kanon. Siya, give and take lang nasa gihapon mo makakasya. Kaya muna, hindi lang niya ako mga workout kada hindi lang para pang paniwang na kundi para maging physically fit. Tanawa ko balaga workout, kung mo pa naman mag-uusap, kundi may mga abs ko. Ang workout magliusap? Oo. Kaga muna umulaw na. Hindi ka takot din ako. Ay, pero may kakaon. Ang abs ko dito sa mga muscles ko. Balita sa sports, nagdaog ang Portland Trail Blazers bato sa Los Angeles Lakers sa Game 1 sang playoff series sa score nga 100 kontra 93 kagabi. Si Damian Lillard ang nanguna sa Portland nga nakakuha sang 34 puntos. Samtang si LeBron James ang Lakers ang nanguna naman sa Lakers sa score nga 23 points. Dako ang avances ang Portland sa first half matapos nakakuha sang 16 puntos si Joseph Nurkic kag mayara sang 15 ka rebounds apang lagas ini sang Lakers tudto sa final round rason nga 7 ka puntos lamang ang avanse sang Portland. Balita Espesyal! Alright! Ay, baka naka-vocalize ko mo. Kaya namiyan ko sang sang ni gani, Song of the Day ni Richard. May Song of the Day na siya. Kung talaga natin dito natin sa Song of the Day, ha? Okay. Ginapay balo ko lang sa mga grade 11 nga wala pa naka-enroll nga ang TFI ining Technological Foundation Institute sa Ciudad Zamboanga. Padayon pang nagabaton sa enrollees sa mga masunod nga senior high programs. Academic tracks nga ABM, Humes, ang TVL tracks nga naglakip sa automotive, electrical, electronic, computer systems, computer programming. Ang grade 11 nga pa-enroll, magabaton sang 500 pesos nga cash assistance, bulig para sa kinahanglanon, magluwas nga wala bayad ang tuition fees, miscellaneous kag wala balayran sang monthly kag entrance fees, mo silingon libre tanan, may ara ka pa nga cash assistance. Wala face-to-face nga klase. Kag magagamit sang printed modular lessons. Gani no need na magadto sa eskwelahan kaya ang modular lessons kada semana para kuwaon lang sa parents sa eskwelahan para sa home study sang students. Ang enrollment nga padayon gyapon tubtob magsugod ang klase ha. Mag-enroll na sumong pagi sa inyo ginikanan o kung sa TFI Facebook page nga online enrollment. O kung di ka mag-contact lang sa 0943 497 1026.
ang Technological Foundation Institute yan lang sa tubang sang Bago City College. Sige, action din. Enroll na. Kulang. Mamo na. Sige. Enroll na. Diba? Daw si Sarah Heronimo ka? Na. Liga to. Mga lain-lain naman. Sumo Sarah Heronimo. Sarah Heronimo. Sarah Heronimo. Dahil lang kinakanta ko ni kay Nami. Ang yang kwan? Ang Song of the Day. Hindi na yung mga... Sabayan mo ko para may blend. Hindi na yung mga kanta nga ng bisan piyungan mo lang? Pwede piyungan eh. Ready, sing. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. Very good. Tayo bilang score ko da? Tayo, musta ka da, Dennis? Okay ka na da? Okay ka da? Good. Sige na, may mga kanta yan yung bisan piyungan mo niya. Bisaot pa na siya actually mo. Dason lang saot, kaya hindi na kita, be. Masaot pa gen? Oo, bala. Dason lang, i-video ta lang sa Facebook. Si kagawad na King Rumbinas, galing ka monitor sa Sipalay, sila nga land. Bako po kagawad Guanzon. Good morning, good morning da. Gusto ko magpasipalay, Aksyon boy, para ka-unwind. Kuhan galing sa muna kabudlay, malakat-lakat sa mga... Hadlock sila sa Bacolod, actually. Hadlock sila sa Bacolod. Kita mo, nakatapos. Ay, iban nga mga banwa kag siya. Doon hadlock sa taga Bacolod. Di ba mga EO daan? Tapos specify if you're from Bacolod. From Bacolod, quarantine ka. True. Bacolod, kilala mag-present ka sa amuni, to. Doon, hadlock sila sa Bacolod. Oo. Sige lang, Huwag ginaiya, Kaya take lang sila precautionary measures. Correct, oo. Kagkadamo, nagdamo, damo kita din si mong cases, mo, no? Kita mo mga kapitan, di ka kalalat. Nanay yan. Gani, tatlo na, no? Si Migo ko, Rosini, Distrito, Kap, sige lang kapayo. Kalagati, tungkol sila ni Rosini, ni Kapitan Rosini niya. Tubang permis tao mo. Mga frontliners, tiyan mo na, kakalatnan man eh. Dapat guro sa ato mga kapitan magkanto sa mga lockdown areas, Aksyon boy mo tayo nagdulong-dulong. Kung posible mag-PPE na lang, no? Halong gid. Kita ko man si Kapitan Rosini, gakuan man na sa perme. Ga face mask, ga face shield. Ano man sila ni sasawa ya si Jade. Pero minas sila yata kompleto na sila galing kati hindi mo malikawan gisa no. Mo gina. Yes. Stay dito na Aksyon boy sa aton nga balita special. Tips kung paano magamay ang imong nga bill. Pero tanawon mong oras ta ha. Dali lang niya, mga duha lang kabilog. Una direction boy, mag-inom ka sa isa ka baso nga tubig antes ka magkaon. Kay di majutay mo kaon Aksyon boy mo, kay mabusog ka na. Feeling busog ka no? Isa ka baso lang nga tubig. Isa lang. Yes. Ikaduha direction boy, magkaon ka kuno. Okay lang magkaon ka like 5 times a day, abe. Ang tatlo ka major meals, kag may mga in-betweens ka, pero tigjutay lang. Okay lang na kuno. Like, for example, kung mga in-betweens mo, isa ka saging, o kung isa ka mansanas, pwede na ina. Okay. Hindi siling damo types of diet, Aksyon boy mo. May araya nga may mga diet nga hindi kagin magkaon, may ginasunod kagin nga carbs, dapat lang for the day. May ara man nga okay lang na iya nga sundon mo gyapon ang naanaran mo nga pagkaon pero tagjutay lang. Ay man galing ga in between sila pero sang pamaaw sa hapon ga muna ga snack sila. Daw matyaga mo mas damo pang snacks nila sa ilang dinner. True. Kis bira nga snacks blaw. Example bi snacks mo carbs na daan spaghetti tapos pagka may french fries ka tapos may hamburger ka pa. Tapos pagkagabi may kwan man to da may ano ganina mi ako nga types ng pansit ng inang lipat ko na may itlog, may... Palabok? Palabok? Nagutom ko. Order, tabla tapos ni. Mula na tanay, continue Aksyon boy sa Saturday. Kinamin mo, mapagabay sa imong build. Hindi pa man ka muna magdako kita sa Saturday, hindi pa man gid. Patihan lang ito dahil minsan ng duwa lang kay... ano na gani? I guarantee you. I guarantee you. Good. Sige. Lilian Bermudez, may aga kag Evelyn Duca Cantolino. Okay na kita? Okay. Kaya daw sobra na kita sa aton oras. True. Anyway, inyo ipamatiyan aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline. Magkaupo ninyo sa Aksyon Art Tayhopo. Ang inyo naman din nga news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,